Lalaking nagakabit sa depasahero nga jeep patay matapos mahulog sa Pavia, Iloilo. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. Nagtupa sa tunga sang dalan ang 43 anyos nga si alias Ruel sa barangay Hibawaan, Pavia, Iloilo, Domingo sang gabi. Dugoon ini matapos nga mahulog sa depasahero nga jeep nga nagabiyahe halin sa Iloilo City, padulong sa Leon, Iloilo. Giningagaw pa ini nga madala sa ospital apang ginbawian sang kabuhi, bangod sang patal nga pila sa ulo. Sa investigasyon sang Pavia Police, ang biktima ang isa ka seaman kag residente sang barangay Ano ng Leon. Halin ini sa reunion sa Laganes kag pauli na kuntani. Natabuan nga nagakabit sa jeep ang biktima sa matabuang aksidente. Ang lalaki nga nag-aangkas, maging kuotin niya sa bulsa. Hanggang isa na lang niya nga kamot ang nag-auyat sa jeep ma'am. Nagtulaan daw niya siya balance kag nahulog mo sa jeep. Dugang pasang pulis, hindi man gutok ang jeep sang nagsakay ang biktima. Ginhinyo pa ini nga magsulod sa POJ apang nagpabilin ini nga nagakabit. Nakagwa na sa presuhan ng driver sang jeep kag wala na sang plano pa nga magpasaka sang reklamo ang pamilya sang biktima. Nag-istorya naman sila ma'am, pero siguro magapon. Istorya naman ang asawa hanggang driver na nagiya ka jeep ma'am. Nahibaluan nga santo sa pagsulundan sang Land Transportation Office 6, ginadumilya ng pagkabit sa mga pasahero sa jeep. Mahimo naman nga mamultahan sang ahensya ang driver sang jeep. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.